dito sa balay niya kag kun kaysa dito pa ako nagatulog. Hasta sa amat-amat na nga nabuhinan ang pagpalangga ko kay Clarissa. Pero wala akong gihapon ginapabayaan ang responsibilidad ko bilang amay sa among nga bata kag bana para sa iya. Silinganin nila anan nga sekreto nagakatukiban. Nakalagot kay Clarissa ang huring-huri nga may relasyon kami ni Jay. Pilit ko ili nga ginadinay sa iya. Sulit-sulit ako nga nagbutig sa iya kag pilit ko nga ginatabunan ang relasyon nako ni Jay. Tugtog, isa ka adlaw.